Sa Negros Occidental, mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, DTI ginaprubahan ang pagpasakas ng presyo sa mga basic necessities. Hardin Bag-o nga basiwa General Manager. Sa balita nasyonal, wala nagasanto nga resulta sa isip sang PPCRV sa election returns, ginaangot sa typographical errors sa mga volunteers. Okta, wala sa may na-monitor nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 isa ka semana matapos ang eleksyon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Mayo 17, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang Good MBC. morning mga ka-aksyon, good morning Action Doors, and good morning sa ating mga nagamonitor sa Good Facebook. morning! Kag sa mga ka-aksyon ta naga-monitor via Facebook, YouTube, kag website, maayong aga sa inyo mga ka-aksyon. Hello, bago ulit ni paraan ng imo ginasosok. Kaya Dr. Rio, kolor sa panit mo kasi ginabayo Agali mo. ka. Teka lang. Ano talaga wa? Kaya do ka pa rin sa third color. Do ka kayong manggi. May amo di, may biligot di, may abri di daw. Muna Good. siyang bago subong mga style. Nagareklamo pa ng alatog nawan. Ha, wala ako reklamo. Subong, amo na namin tay lang 20. Kasi panubuon mo na makaramdam si size wala. Mintay lang 20 nga aircon. Good morning mga ka-action! Sige. Happy birthday kay Doc Ramil Oy. Oy, happy Kay, birthday kay Doc Ramel Uy, isang Santon, ano nga ang Santon- Alternative Wellness and Yes. Alternative Medicina and Wellness Center. sa Kayo hunta ni. Alternative Medicine and Wellness Center. Oo. Kasi JM by Kim birthday naman Alternativo today. bala? Ha? Daw Clinical Alternativo Medicina and Wellness Center. Yes, good Muna. morning Doc Ramel, and happy birthday. Yes. Kay JM Baikin, birthday niya man today, May 17. Happy birthday, JM! Amo na may birthday kasi sa ako niyo wala kita dahalin ko. Inaano nga imo birthday ako sa ako niya. Say mo, say mga hayo, yeah. Happy birthday JM Baikin. Yes. Happy birthday, JM Joy. JM Joy na dan tawag ko siya. Kag sa mga monitor din sa Facebook, follow, like, and share lang kita sa aton nga FB Live. Ha? Yes. Kay Angie Jimeno Halandoni, good morning. Robert Roma, Joshua Villa, Maria Luisa Luing Melos, kag kay Michael June Season, kag Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Sa kay Miss Jinky de Alagdon, Connie Laparan, of course, ang GSB, Melile Oligo, sa kay Shirley Tadi, good morning dira sa imo sa New York. Good morning. Robert Roma, sino pa? Si Elvira Hilogo, araman siya. Si Ma'am Luing, may ginatamyo siya do birthday ni. Si Co-teacher niya. Co-teacher niya. Si Lipao nagid sang NSO. Nga how? Ika nag-65 na gulo. Ala, kasi Lipao. Sabi mo na mga term na ginagamit ni Ma'am Luing, in fairness. Happy birthday! Kansin, co-teacher niya nga si Lipao na sang NSO. So, happy birthday today kay
Uy, yan nabutangan nga lang guro ay. Nalipat siya guro, tama niya kadali-dali, balatani, balahaw, nga maka-comment, ay nalipat sa kung sino ning silipaon. Kay Miss Jinky, good morning, and please greet my son, Al Cherry Jam Jam Apil. Ama siya, happy birthday. Yes, Happy, hindi ko mabasang sugpon. Happy, ano na birthday. Wait lang. Happy, God will guide you on your new journey. Okay. Happy Jam birthday! Apil. Thank you so much, Miss Jinky, sa 100 stars ng imo ginsend. Sige. Rona Trava, morning man, kag tatay niya Teddy. Sige, standby na sa mga balita national. Kung balita. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyone! ACS-Milyone! isulat ang iyong Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, inaprubahan na sa Department of Trade and Industry ang minimum nga saka para sa 82 ka mga basic necessities kag prime commodities base sa pinakauli sini nga suggested retail price. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni DTI Negros Occidental Head Rachel Nufable, ginpatuman ang 2% tubtob 10% nga saka sa mga prime commodities sa ang tinilikdan nga Mayo 11. Dunga pa ni Nufable, ang mga nagsaka nga produkto amo ang processed canned meat, sardinas o kung tinapa, habon, langgaw, patis, gatas, kape, noodles, asin kag iban pa. Dunga pa ni Nufable, nagpangabay ang mga negosyante matapos man nasaka ang presyo sa mga raw materials, bangon man sa nagaparang nga pagsaka sa presyo sa gatong. Ikaduha na ini nga best nga nagsaka ang pila ka mga basic o kung nagsaka ang presyo sa ang pila ka mga nagapanguna nga balaklon sini nga tuig umpisa ang patuman sa tong Enero 27 sini nga tuig. Ginkumpirma ni Mona Dia Hardin nga siya ang bago nagpungko bilang bago nga General Manager sa Bacolod City Water District akon Basiwa. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahag ni Hardin nga Mayo 13 siya ang nag-assume sa pwesto matapos ginappoint sa mayoriya sa Board of Directors sang Basiwa. Ang posisyon sa pagka-General Manager ang nabakante sa sulod sa isa ka tuig kag tunga matapos wala gilayon na buslan ang nagretiro nga si Anay General Manager Juliana Carbon kon Juliana Carbon sa Nobyembre 2020. Samtang 18 ka preso sa Police Station 8 ang natalana iga-remit sa Bureau of Jail Management and Penology o kung BJMP. Suno kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station 8, ginaasikaso nila ang papeles para sa commitment order sa mga preso. Duwa man ni Puerto, may petsa kada bulan nga gintalana ang BJMP sa pagsaylo sa preso halin sa mga police stations. Kalabanan sa mga preso sa Police Station 8 nagapakatubang sa kaso nga illegal drugs. Nadiskubrihan sa Police Station 8 sa ila Greyhound Operation sa itong naligan ng mga inadlaw ang plano ng pagpalagyo kung tani sa mga preso matapos ginlagari nila ang kabilya nga nagaangot sa Kisame. Gintay balo ni Puerto, mga hepe sa ibang police station, agon hindi na masulit pa natabo nga sa plano ng pagpalagyo sa mga preso sa Police Station 8. Ginpatuman ni Police Major Jory Puerto, hepe sang Police Station 8, ang istrikto nga pagbisita sa mga preso. Ini kasunod sa plano nga pagpalagyo sang preso nagligad nga adlaw pagi sa paglagari isang kabilya nga nagaangot sa Kisame sa amo nga police station. Suno kay Puerto sa baylo nga magsulod sa police station ang magdulong sa pagkaon, sagwa na lang ini pagabatunon. Hindi pa pagatugutan ni Puerto ang preso sa pagbutang sang duyan sa sulod sang ilang nga selda. Dilian man ni Puerto ang pagkanta sa tion sang religious activity sa baylo magpangamuyo na lang. Suno kay Police Major Jory Puerto ang Greyhound Operation, ang kada bulan nga nagabulig sa pagdiskubre sa plano nga pagpalagyo sa mga preso nagligad nga adlaw. Gin pahanumduman ni Puerto ang iyang jailer kag desk officer on duty nga mag-alerto kada oras nga i-check ang selda agon mapaiway sa kaangay nga insidente. Samtang nagapabilin sa gapod nga at large ang preso nga nakapalagyo sa Talisay PNP sa itong Huwebes, Mayo 12. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, ang hepe sang Talisay City PNP, nakapadulong naman sila sa mga paryente sa suspetsado. Kaya nagpasalig ang mga ini nga magpahibalo kung makapauli sa ilang balay. Nagapati si Baybayan, ngayara lang sa ila area of responsibility ang ining nagpalagyo
apang hindi lang matsimpuan kung ila padulungan base man sa nabaton nga impormasyon. Madumduman, nagpakuno-kuno nga nagasakit ang tiyan sining preso nga si Arnel Ocana kag ginpagawa sa custodial facility ni Police Chief Master Sergeant Pastor Antonio Calajes agud buligan apang ini ang nagpalagyo. Si Ocana nagapaduwa sang kaso nga pagpanghimulos sa Mandawi, Cebu. Arestado naman sa bypass operation ang isa ka high-value individual akong HVI sa Purok Sambag, Barangay Say, Ciudad San Cabancalan. Akong Ciudad San Cabancalan, Negros Occidental. Ang suspect ang ginkilala kay Ray Calata, 46 anyos, may sawa ka nagapuyo sa among nga lugar. Nakuha sa kay Calata ang balor 68,000 pesos, yung ginapatihan shabu, 500 pesos nga bypass money, papel kag akong pouch kag papel nga ginagamit pang puto sa droga. Palayag pa rin Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police ng Cabancalan Police Station. Si Calata ang surrenderer ka nakaagi preso sa kaaging aktibidad apang na-dismiss ang kaso. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Wala nagasanto nga resulta sang isip sang PPCRV sa election returns ginaangot sa typographical errors sa mga volunteers. Samtang Okta, wala sa may na-monitor nga pagsaka sa kaso sang COVID-19, isa ka semana matapos ang eleksyon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Alamin kung paano sumali sa ACS-CIONE. ACS-CIONE. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CIONE. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang Kasi sa kay Tessie Galon dira, morning man. Alin kay Ronda Trava, si Roming Estrabon Hedalanga. Good morning sa Barangay Talaban, Himamaylan. Good Samtang morning, nagapangape. tarang nga taga syudad sang Himamaylan, maayong aga. Mga Ang kasimanwa. may birthday gali Action Doors nga co-teacher ni Ma'am Luing. Si Esther Trico. Happy birthday! Happy birthday. No? Na-excite lang si Ma'am Louie. Nalimtan niya nga lang. Limtan niya nga lang. Happy birthday, si Teacher Romela. Nag-greet man sa kay si Trico, si Mrs. Trico. Aha. Teacher pa na sa ni Kwan sa una, ni Romela. Ay, tud Kaya ka? subong co-teacher na sila. Co-teacher. Wow! Grabe, no? Pero ang teacher mo sa una, naging co-teacher mo sa... Co-teacher mo subong. Nga oras, ang tsakto gido teacher sa elementary. Esther Agustin Trico. Kay Ray Flores Baryoga, good morning man. Kag kay Rodora Secuya. Jory Nepomuceno. At Kim Riman Edna Dormitorio. Good morning man. Kag kay Che Zamora. Maing aga. Yara ka pa daya? Wala, na di ka-appear. Uy, persi mo na. Lantaon to sa isa taka-page, kaya basi may nag-comment. Si Bebe Gregorio Yulo, sa isa ka Facebook tanawa da be, Leog be. Si Kapitan Joseph Anthony Ortilio, dira bla. Good morning sa imo, Kap. Si Kapitan Jojo Malayang, maing agaman. Good morning, Kag si mga Kagawad kapitan, Ulay ah. Abalahon. Oo, sa December, kung madayon, may eleksyon naman, no? Sa barangay. Barangay. Kumadayon. Daw December 5, bala mo. Oo, December 5. Dali naman adi siyang sadya naman mag-eleksyon sa barangay. Sinuktanay naman mo. Sinuktanay naman di kundi nag-local elections kita. Kandang medyo sa piya ka kontra kami. Sinuktanay naman la. Sadya Dasang naman kung kapitan ka lang may mahatag ang budget ng taon, daman yung lang mag-barangay election. Yan daman mo lang mag-barangay election. Kay, why ha? Ginkeeping mo ang kuana. Ginkeeping mo ang budget na mo na. Budgeting. Ang budgeting ginkeeping, andaman mo lang mag-eleksyon. Wala. So, kuana ni sa sunok tanay na ni mag-barangay election. Kay kung wala pa man wala pa man balita nga do hindi man dayon, ha? May nakita ko nga kuan daw bill abi nga gin propose nga gin postpone ang barangay election. Okay. Puti way pa man sang action ato nga bill. Bill pa lang siya. As far as the barangay election is concerned, na schedule pa na sa December 5. Tuig 2022. Yes, ini nga tuig, Muna mabali 3 years na nga pagpangalagad sa aton mga barangay officials since nag-election sang 2019 mo. Midterm election. Musta ka sa Karabalan? Okay lang yapon na. Ipanumdumon ko na kung mapadlagan ko to. Mga taga-Karabalan, be ready, Basi mapadlagan ko wala anytime balaw. Mamusulod lagan ko lang di. Amya kisa ka lang di blaga pulin. Ay mapulin ako kada may session, di ba? Correct? Kasi yung honorarium. Halaklay. Ay, hindi ATF. Ay, hindi naka-ATF. Char. Good morning kay Juancho Alvior. Ari di siya sa piakta nga page, Dili siya nag-greet. Kag-araman si Teresa Ichauz. Mayong aga sa inyo. So, be ready. Ikaw, be ready man ang paano ko, Ready, paano? Ano pwede na dagan? Karantan mo, may bilin, Kay, lang. Si Lilibeth Canoy Sincero, dali lang Lilibeth Canoy. Limsyako, Limsyako. Good morning, man. morning. Sa kay, sino pa da?
Ano ni? Mi Amaraj. Amaraj. Oo. Good morning sa imo. Dra naman sa may Don DSB. Salvador Benedicto. Uy, correct. may aga dra sa inyo sa banwasang DSB. Sinong madalalagan diri sa barangay election mo matabuaw? Ambot lang sa nagliga ng dumduman ko sa Action Dale. Diba? Nagpadlagan siya. Anong padlagan na sa Padlagan sa Sundel? Action Dale sa Alihis. Alihis, okay. Section Marlon. Wala, I think, sa Action Eric. Section Marlon lagan ah. Wala, nagpadlagan siya? Oo, Sa glass? sa Tangob, gawad. Agili ka? Oo, doon padlagan siya. Sa nagligad pa, guro? Ang sa 2019, nagpadlagan sa Doon galera. padlagan sa Santo Okay. 2019. Ah. Section Eric. Oo. Kaya may kung may advice mo ni Action Marlon, ko daw kaduwa na sa maglagan mo nga daw medyo kabos-kabos bla. Singko ko na ko si mo. Dasan mo maglagan, dito ka na riktas babaw. Kapitan na dayon. Kapitan na hindi ka na magdoduha pa. Gadi lang kapitan, lain mo na yung hampang mo. Lain man. Kadamo mo lang kadalalagan, mga konsihal. Hindi magdaog, lagan mayor, daog. Nagdaog. Oh. Ato ba lang sa Kabangkalan bala? Wala siya, lagan siya vice mayor. Wala siya daog. Lagan Kaduha na siya sa mayor. kaduha na sa lagan, ito yung vice mayor. Oo. Si Benji Miranda. Oo. Pero barangay kapitan na siya gali sa barangay kapitan na siya. Kabangkalan. Hindi naglagan sa kabe mayor, daog siya. Amo mo na Wala sa mo una. bakta ng kapalaran mo gid Action Hindi mo Boy. balaan niya. Amo mo na sa una si Kwan ng dumduman ko si Mayor Oka Verdiflor. Oo. Lagan kung si konsihal wait daog. Nagkadaog. Konsihal sa uli wa isang kandidato sa mayor. Nya ko hanad naman ko sperde Nagdaog. Nagdaog sa ote. Oo, hindi mo naman siguro ya. Oo. Wala. Ikaw ya? Di May plano ka man? Dagan mayor. Hindi lang alam yung mayor. Kita mo sa December. Iya pa lang. Mag-uplang ka rin. Mag-uplang kayo yung mayor di sa Bacolod. Ano na sa December kung gusto mo, padlagan ka barangay. Kapitan da yun Kapitan da yun. Oo, kapitan da yun. May yara ta daw. Kubala si mo. Kubala. Kami ni Action Eden, bala si mo mga kampanya to sa... Ito, basi itibong ko lang kag ano. Kalain. Standby na sa mga balita nasyonal. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:22 sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Ginaangot sang Paris Pastoral Council for Responsible Voting sa mga typographical errors sa mga volunteers ang wala nagsanto nga 1.61% sa 240 ka election returns kag transparency media servers ang 2022 nga eleksyon. Sunod kay PPCRV Chairperson Myla Villanueva, tungod sa kakapoy, may posibilidad yung match sang makaduha ka beses ang election return, rason nga wala nagsanto sang 100%. Una gidpahag ni Acting Commission Election Spokesperson John Rex Laudianco nga hindi kinahanglan pagkabalakan ang 1.61% nga wala pag nagsanto bangod hindi ini makaapekto sa resulta sa eleksyon, ilabi na sa national possessions. Target sa ang Commission on Elections nga sa Mayo 18 kon buwas nga adlaw maproklamar ang managdaog nga senador kag sa Mayo 19 naman iproklamar ang managdaog nga party list groups. Suno kay COMELEC Commissioner George Garcia nga mahimo lamang ini kon mag-abot na ang Certificate of Canvass o kon COCs gikan sa Hong Kong. Samtang wala pa sang kasiguraduhan kung saan o mag-abot ang COCs gikan sa China kasunod nga pila ka bahin sang pungsod ang ginpaidalom sa lockdown bangod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sa karon 159 pa lamang ka COCs na nabaton sa National Board of Canvassers. Ginpahayag naman ni Majority Leader kag First District Leyte Representative Martin Romualdez nga number 1 contender sa House Speakership nga unity o kung pag-isa ang mga tema sa 19th Congress sa pagsulod sa bago nga administrasyon. Ginimo ni Romualdez ang pahayag bilang reaksyon sa pagpangamusta sa hinablo sini nga si Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos kay retired COMELEC Commissioner Juan Aguanzon nga nanginbulgar ang pagpakabalaot sini sadto kay presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kadumang sininawagan si Romualdez sa kaangay nga mamalida nga kalimtan anay ang lain-lain na kolor sa politika agud mapaayo ang trabaho para sa ikayo sang mga Pilipino. Nagpamalibad si Infectious Disease Specialist Dr. Edsel Salvana nga maghatag sa komento angot sa report nga siya magapungko bilang Department of Health Secretary sa idalom sa administrasyon ni Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay Salvana, nakabati na siya sang report apang mas ginpakamaayo nga hindi magkomento kag sa baylo gintugyan sa mga otorisado nga mag-anunsyo. Ginpahayag man ni Salvana nga mas nakatutok siya karon sa COVID-19 prevention and control. Wala sang na-monitor ang Octa Research nga sustained increase sa kaso sang COVID-19 isa ka semana pagkaligad sang 2022 nga national kag local elections. Suno kay Guido David, may naobserbahan nga pagsaka apang wala ini nagsigi-sige. Kag ang matuod, bulan pa sang Pebrero nagpatigan sang pagpangampanya apang nagapabilin sa normal ang kadamuon sang kaso nga na-record. Samtang, ginpabura naman ni David ang pagpabilin sa Alert Level 1 sa Metro Manila kay iban pang lugar sa Pilipinas. Kasunod nga ang grupo wala man sa nakitaan nga pamahog sa piyak sang pagka-detect sa Omicron subvariant nga BA.2.12.1. Ginpahanumdom sang Department of Interior and Local Government kung DILG nga nagapabilin nga suspendido ang operasyon sa peryahan ng bayan. Nagwa ang panumdom sang DILG kasunod sang report nga nagbalik na operasyon sini sa pila ka lugar sa Pilipinas. Tungod sini nagpapanaog direktiba si DILG Secretary Eduardo Anyo sa kapulisan kag LGUs nga i-monitor kag mas pabaskugon ang kampanya batok sa illegal nga aktibidad. Ginpahayag sang DILG nga nagapadayon ang operasyon sa pila ka peryahan ng bayan bagod may pila ka operators ang ginaligan nagpakita sa writ of execution nga gin-issue sa Pasig Regional Trial Court Branch 161 sadtong Enero 24, 2022 nga nagatugot sa ilang nga mag-operate. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 27. Good morning lang kay Evsmart Tadeo Salcedo kag kay Homa Lumena, no? Belated happy birthday sa kay Miss Homa Lumena. Yes, and happy birthday kay JM Baikin and Doc Ramel Uy. Yes, JM Baikin, happy birthday kag kay Doc Ramel Uy sang Klinika de Alternativo, Medicina and Wellness Medicina Center. and Wellness Center. Yes. Happy birthday Doc Ramel Uy. Kag good morning dra kay Ofelia Ope Manaay sang Barangay Pahanukoy, Florenceville. Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion upod kay Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.